Salmo 121, ang Ginoo aton mangangapit. Magatulok ako sang mga bukid, diin bala magagikan ang akon bulig nagagikan sa Ginoo nga naghimo sang langit kag duta. Pag itugot nga matumba ikaw, ang imo mga ngapin permi nagamata. Ang mga pinsang Israel wala ginatuyo, uko nagatulog. Ang Ginoo magabantay sa imo, yara siya sa luyo mo sa pag-apin sa imo. Ang adlaw hindi magasakit sa kadlawon, ukon bulan sa kagabion. Ang Ginoo mag-aapin sa imo sa katalagman, siya magatipik sa imo agud di ka maano. Ang Ginoo magabantay sa imo paglakat, gud karom tutog sa katapusan. Amen.